Kag sa number 1, duha ka mga regular employees ginpasakaan kaso administratibo tungod ginaalegar nagaserbe nga fixer sa Bacolod City Government Center. May report si Nico Delfin. Napasakaan na sang kaso angot sa grave misconduct ang lalaking regular employee sang Bacolod Environment and Natural Resources Office o Conbenro nga ginaligar nagaserbe nga fixer sa Bacolod City Government Center. Samtang na-issue naman sang show cause order ang isa ka kahera sang City Treasurer's Office License Division nga kasubong man nga nagatransaksyon sa mga negosyante para magproseso sang business permit. Ginsiling ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga nagwa sa ila investigasyon nga nagapanukot sang hindi magdubo sa 12,000 tubtob 40,000 pesos ang mga empleyado para magproseso sang permits sa BCGC. How long na ni attorney nag-exist? Last year na sa ngayon natabo. So dugay na nang guro eh. Ang mga transaction sila would range siya ng ilang may asking price. Ang sa Benro ang involved to is 40,000, ang sa treasurers is 12,000. Nagwa nga pila sa mga nabaton nga reklamo batok sa mga empleyado ang napalabot na paagi sa programa nga isugid kay Mayor. Ang City Legal Office ang magawlat na lamang kay Mayor Albi Benitez para maprobahan ang resulta sa investigasyon. Ton info to damo na do may apat na tugan nga reklamo siya sa treasurer's office. Kag dayon siya ni ang iyang ngalan ni nagwa man ni sa isugid kay Mayor no nga ginareklamo. Amo na sa ang subong ang gina-resolve pa. Gintuan ni Chu nga magluwas sa duha ka mga regular employees ang BCGC. May mga reklamo pa batok sa duha ka mga dugang empleyado sang syudad nga karon ila gina-validate. Nico Delfin para sa DGCast Negros.